ang bagyo ginasiling nga normal nga naghanot sa pungsod Pilipinas kada tuig. Prote ang paghalong kag ini pangatag sang kumpiyansa dapat gid aton permi panumdumon. Action! Firing line! Firing line! Aksyon na firing line, yari kita sa katapusan nga Martes sa bulan sang Agosto, tuig 2022, may duwa na lamang kita kaadlaw, abi-abi na kita, babay na kita sa ika-8 nga bulan sa nga tuig 2022, kag welcome naman kita sa una nga bulan sang ginatuwag nga Bear Month. Ang bulan sang Setyembre, amuning ginasiling nila, isa sa 4 ka mga Bear Month. Gabastagan imag Bear Month, ang unod sa pensar sang tawo, amo ang Espiritu sang Paskwa. Action! Firing line! Pero subong kon na way unod ay mo siniwalat kag bulsa, daw hindi mo mabatsagan ang Espiritu sang Paskwa. Action! Firing line! Firing line! Sige lang, bato lang, amo nang life diri sa kalibutan, no? Importante mga napisan kita, importante hindi tamagotman, makakaon kita 3 ka beses sa isa ka adlaw, okay na. Action! Firing line! Inyo ka-aksyon Marlon Hervoya tubtob sa takda nga alas 9, ang balita sa luwasang Pilipinas arimunuhon ko gindi. Kay concern kita tanan sang sining hitabo nga ni kag sa sining balita ni ang COVID-19 ginasiling nga nag-ugat iris pungsod sa China, naglaton sa madamo nga mga nasyon sa kalibutan. Lakip na ang pungsod sang Pilipinas, pero subong ang balita nakahibalo bala kamo nga may ara sang milyones na naman ka mga tawo dito sa Beijing, ang kapital sang pungsod China, apektado sang ginatawag nga lockdown. Action! Firing line! Ang mga otoridad dito sa ila nagapalitik kung paano na naman mapunggan ang sige-sige nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 nga ginatingwaan to sa mga otoridad sa Beijing, China nga mapunggan ang pagsaka man may ara sa natalana nga patigayunon nga Communist Party meeting subong nga tuig 2022. Action! Firing line! Mga lapit 4 million man lang ka mga tao dito sa may Hebei province nga nagapalibot sa Beijing. Ang ginbanduan nga tener anay sulod sang ila sa nga balay. Kaya manti lockdown gani, no? Hasta matapos ang subong nga simana. Action! Firing line! Kag may ara pagid 13 milyones kaiban pa nga mga tao malapit sa port city sang Tianjin ang inobligar nga dapat magpaidalom sa mass testing. Lantawan nyo bala? Ang 13 million ka mga tao i-mass testing mo sa isa ka adlaw dapat damo-damo ng imo sa nga mass testing. Action! Firing line! Galing kay jutay lang ni kon percentage sa paghambalanta. Ano bala kadamo sa mga tao sa pungsod China? Ano bala kadako sa populasyon sa pungsod China? No? Galing kay kung magkabati kita milyones ka mga tao epektado, magkapang abaw-abaw na kitas na. Action! Firing line! Firing line! Grabe ito subong ang pagpaninguha sang mga otoridad sa pungsod sang China nga mapanubo ang kaso, gina-strikto gito ang mga pulisa. Bangod sa natalana nga Communist Party's 20th National Congress. Ti siling kita National Congress, damo-damo sining ang mga tambong ang mga opisyalis. Hiwato ni within the next 3 months, direkta ni matestingan ang pungsod China mo. Kung ano sila katanda, ano ka pag-unsang ila sa nga panaming, o kung ginahimo nga kampanya para nga punggan ang pagsaka sang COVID-19 cases nga ginasiling didto man sa ila nag-umpisa. Action! Firing line! Bao kon basahon nyo lang ang mga komento sang tawo nga nakabasa kag nakabati sang sining nga balita ni ang basol ara sa trans China. Kaya ang pagpati naghalin giba ng COVID-19 sa pusod China mo. Ang hambal sa iban subong daw nagbalik sa ila. Action! Firing line! Ang siling ni Nomura analyst Ting Lu, ang actual COVID-19 situation sa China, ginasiling nga mas
magalala pa. Analyst na ganyan nagahambals ni. Bangod ang variant nga Omicron. Amo naman to subong ang nag-aatraka sa ila. Action! Firing line! Firing line! Ang Chengdu nga Western China's largest city nagistrikto naman to sang travel restriction dito sa may southern tech hub sang Shenzhen. May duha to ka mga distrito gayon pa idalom sa partial lockdown. Ang world's biggest electronics market sa Huajiangbi nagsira man to temporaryo. Bisan pa nga may 35 lamang to ang daily cases ang COVID-19 sa ila sa nga lugar ti area temprano nga pangaman yung ginimo nila ni. Dito naman sa may Foshan, dari nahamtang ang mga opisina sang gobyerno. May mga cinemas, mga sinihan to, karaoke bars, kag parks, gen pasiraman, hasta sa maabot nga biyernes. Action! Firing line! Ang dalagko nga mga public events, kanselado man to. No? Nano na ba lang nga katabo sa kalibutan subong man? Amo na ayhan ini ang tuntuon nga pagtilaw sang mahal nga makako sa aton. Tiyon na ni siguro nga ang taran nga mga tao sa kalibutan. Ano man ang tindog, imol ka man o kon manggaran, guwapo ka man o kon laway, tambo ka man niwang. Dapat balik na sa pag-ampo sa kahitasan. Una sa balita! Una sa aksyon! Alas 7:12 Action Radio Philippine Standard Time sa North York, Toronto. May subo man to nga balita ayaho kay ang miyembro nila sa ina sa pamilya amo yang sospitsado sa pagbodo patay sa mag-Iloy to nga Filipina. Bawo, 44 anyos ang Iloy, 20 anyos ang bata. Patay gini pinangbuno sa ila balang siri nga himata. Action! Firing line! Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, sa nasyonal nga balita, ang mga gintutukan nga isyo kaginakabig nga running stories. Number 1, ang isyo sa sugar importation. Gindugangan pagid sang salt importation. No? Ang balita sa Pilipinas ya may tamis na may pait pa. Action! Firing line! Ano pagid ang ginaaligar maanomaliya nga pagbakal sang DepEd sang tuman kamahal nga laptop? Ano pagid ang mga question sa ginapropose nga 2023 national budget sang Pilipinas kag ang pagsira sang pila sa ka mga pribado nga eskwelahan sa Pilipinas. Although nga ti ang nagpanira hindi gid man bantog kag gagmay lang ni nga mga private schools mga kaksyon. Pero aring bag-o nga balita sa nasyonal, no? Sa nasyonal nga balita, amo ning pag-ambush sa patrol car nga ginasakyan sang pulis sa may banwa sang Apatuan, probinsya sang Maguindanao. Patay ang mismo hepe sang Ampatuan PNP. Action! Firing line! Pati ang driver mga kaksyon patay mga suduwad diri. Ka mga miyembro sang PNP ang nagkalamatay. May mga iban pagid nga nagkalapilasan nga nagupod nga miyembro sang PNP. Ang mga armas kag bala nga dala sang saning mga pulis ni, ang report is kinuha pa sa mga nag-ambush nga mga tao. Action! Firing line! Ano bala ang inyo siring nga nadumduman kung makabati kamo sang lugar nga Maguindanao? Di bala isa lang, isa gid ang una eh. Pakot nyo gid. Wala sa iban kundi ang Maguindanao Massacre nga natabo sa tuwig 2009. Action! Firing line! Subo batyagon para sa kapulisan labi na sa pamilya sining mga napatay ho. Napatay nga hepe kag upod nga pulis. Ano ko di rason diri? Nga pinaarakan sang luthang ang patrol car. Ang hepe ni sang gincheck ko ang anobla ang nalabutan kag accomplishments ng hepe ni. Hindi basta-basta mo. No, hindi basta-basta. Sang gincheck ko ang background niya. Ang hepe si Lieutenant Reynaldo Samson. Ang driver sa patrol car, Corporal Salipudin Indab. No? Anong natabo? Magaserbi sila kuntani sang mandamiento di aresto sa isa ka wanted nga tawo sa may barangay Kapinpilan, Banwa sang Ampatuan,
Kabahit nini sa ginatuwag nga one-time, big-time operation. Action firing line. Galing kay nga report nga medyo nagtalang na sila daw naglain nila sa nalagyan bla. No? So nagpundo. Pagpundo, dito golpe lang umarak, no? Ang lupok sang pusil mga alas 10 kay nasang aga. Ti kon lantawon niya mga kakso ng igo sang bala. Bilog nga halos atubang kilid, wala tuo. May mga igo sang balang patrol car mo. Kag didto mismo kala ilang tawon kay didto mismo naglalaply ang patay nga lawas sa ding pulis ni. Action firing line. Ang napatay nga hepe, isa ini ka ginatuwag nga academician nga may postgraduate degrees sa University of the Philippines sa Diliman. Training kag security specialist, no, sa government-run nga Philippine Public Safety College. Nagkuha masasang Doctor of Philosophy, Peace and Security Administration sa Bicol University sa Legazpi City sang 2015. Action firing line. Nagtapos ini siya sang postdoctorate degree Public Management sa National College of Public Administration and Governance sa UP Diliman sang 2020. Action firing line. So sa nasilenta na, hindi basta-bastang nalabutan sa ning hepe nga napatay. Subong siya ni ang adjunct faculty. But sa lingon, part-time professor pa siya for graduate programs sa Philippine Christian University sa Manila. Pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa, National Police College sa Silang Cavite, handling national security, industrial security management, international relations, diplomacy, management, human resource management, kag public safety, administration, subjects. Action firing line. May ulihi pa siya gani nga Facebook post mga ka-aksyon. Ang petsa gusto 28 mo silingon, Domingo lang, nakapost pa siya sa isa nga Facebook account. Ara of course, ang isa nga picture. Nagasuksok pa siya sang UP signature nga may tinaga nga sablay. Upod niya ang iya mga estudyante nga magagraduar na sa Master in Management in National Security Administration sa Philippine Christian University. Grabe nga hitabo ni. Isa lang yung kapisok dula sa kalibutan ho. Ining ginakabig, hindi basta-basta nga tropa sang gobyerno. Action firing line. Na kung basihan ta ang accomplishment sa mga ginmuno ko, laban-laban kung tani, may malayo pa ni siya nga malabutan. Action firing line. Ti subong way pa sang balita kung anong grupo atong nag-ambo sila. Pero ang pagpati sang kalabanan nga posible may angot gid ta nito, may angot gid to. Sa pagserbi nila sang warrant of arrest na wanted nga tinuga. Di basta lugar gani sa Mindanao kung ikaw ang katapo sa otoridad, ang imo sa nga pagaman da dapat triple. Di ba? Dapat mangin matanda ka na. Kung ikaw ang magpisa-pisa sa mga lugar, nga imo ginakadtuan, labi na kung makasumalang mga tao, bla, o kung pamilya nga way manggani ginakilala nga gobyerno. Action firing line. Ang pinsar sila yung gobyerno, may mga tao na damo, kag sila man ang otoridad. Di ko nilabtan mo na ang ila sa aktibidad, laban-laban ang imo dangatan ti amo ni, no? Bantayan ta kung anong investigasyon sa kapulisan di, mayangot sa ring panibag-o na naman nga krimen sa Maguindanao involving miyembro sang okon PNP officials. Una sa balita. Una sa aksyon. La 7:20 Aksyon, Radio Philippine Standard Times, inuwanta naman ang mga balita lokal nga dapat datos sa nga pagatutukan. Ang istorya may kaangtanan sa pagpanira sang pila ka mga pribado nga malutuan diri sa Western Visayas. Nagpanira bangod sa nagkalain-lain nga mga rasones. Ang kanamuon sa mga aksyon, 17 gid ka mga private schools
Ang siling ni DepEd Region 6 Information Officer Hernani Escolar Jr. ang kabugusan nga 17 ka mga private schools permanente gid nga nagpanira subong nga tuig. Kag may ara 59 pagid temporaryo nga naguntat sang ila sa nga operations subong nga school year 2022-2023. Action firing line. Te konsumahon ta pila man mga 76 no? 76 taran ka mga blutuan din subo diri ka manti ang 17 ang permanente gid ya nga nagpanira mag-action. Pero ang balita silang sa DepEd, ang mga pampubliko nga bulutuan handa man nga magbaton sa mga estudyante nga napiktuhan sining pagpanira. Dere sa Western Visayas, partikular sa Negros Occidental, ano ba lang sitwasyon subong man, no? Nagumpisa ng klase, hindi bla? May mga nagsailogid man nga estudyante, halin private, pakadto public, pati ko laban-laban, may ara gid damo gid ni, no? Parang pamangkot dari problema ni ayhan para sa mga pampubliko nga eskwelahan. Anong pila ka mga rason nga nagpanira? Ang hambal sang taga-DepEd makaksyon, yaring mga common reason sang school closures. Number 1, ang manubo nga enrollment turnout. Ikaduwa, financial constraints. Problemas galastuhon tiini tanan resulta sang halit sang COVID-19 nga pandemic. Anong senaryo diri sa Negros Occidental kag ano ang mga pribado nga eskwelahan napilitan gid nga magpanira, no? Mabalaan naton ni paagi sa spokesman sang Negros Occidental Schools Division dugay-dugay pa kay Sir Ian Arnaiz. Action firing line. Samtang ulihing nga investigasyon sang kapulisan sa Kabankalan sa makalilibog nga natabo sa bangkay sa sulod sang pansyon nga ginkalkal, ano na bala ang nadangatan ang papangkot diri kon bala tuod gidayhan ang report nga ginimusdan pa ang patay nga lawas? Question pa na subong. Pero base mayara na sang resulta sa investigasyon sang kapulisan, Action firing line. Firing line. ti parang matuldukan ini nga mga palamungkotanon tinguan ta nga makasugilanon ang hepe sang Kabankalan PNP dugay kwaon ta man ang report ni aksyon na John Diaz no kun ano ang latest nga investigation ni Police Lieutenant Colonel Cruz. May ginasuspetsuhan na ba lang ang mga persona nga nagimo sa ding pinasahi nga helikopter ni kon makilala kag mapamatud-an sin Audrey ang magapasaka sang kaso kag kung madakpan gid man kabay pa nga madakpan anong wasahi sa mga tinuga ni man, no? Bala tadlong ning pinsar nila o kung base, may ara sumunod raga-raga sila sa pinsar bla. Action firing line. Amanikon nga ang nga nahimo nilang pagkalkas bangkay ni, kag ining ginasiling pagpangawat sang gamit para magkwartahan, isa ni isang nagapanguna nga ang gulo, no? Ngati subong sentro sa investigasyon sa atos ni nga kapulisan. Plus, kung malabot naman dugay-dugay ang lokal nga gobyerno sang Kabankalan ina kun magsabat sa tubag sa aksyon Radyo Bacolod teng ginatubod na di mag-aksyon ang mga alkalde mismo sang Kabankalan kabay pa nga magsabat sa ato sa nga tawag kayo malin kay na sang aga pa sa palatunturan nga aksyon na hotline base ko nagamonitor ba na si Mayor Benji Miranda ang nagatawag bala kay na si Imo Mayor Action Radio to mga alas 8:30. Action firing line. Base pa lang kung na makasabat ka. Galing kay until now, no response, no reply. Daw kanta sang, ano ganina, sang Beatles ba? Di ba? No reply. Action firing line. No? Way pa sa una, cellphone niya, pero ang Beatles may kanta na nga, no reply. Action firing line. Ambot kung sakto ko, hindi ko fan sa Beatles, basta nabatian ko din sa lyrics ang mahanon sa Beatles, no? Kabay pang masabata para kuntani sa benepisyo ni sa mga kabagkalanons mo. Kay, since nga gintalakay ini sa kahanginan nga balita, damo sa taga-Kabankalan, nagapamangkot ka, nagapalabot sa mensahe, there is Action Radio Bacolod ho? Patagina sa communication ko kung ano ba lang pwede, pamangkot nila is kung anong pwede
nga mahimo da sang local government sang Kabankalan sa patio bagot unabes Kabankalan Public Cemetery pampubliko ini nga patio mo way sang pader bisan sino man ang pwede nga magtinerda ka magalagaw-lagaw sa patio minano oras na way man gani kuno sa nagabantay nga security mo Action firing line. tekon pawalaan talang di anong bot silingon sa LGU Kabankalan bali wala na lang nga sahi sang insidente o kung hitabo para sa mga opisyal sang syudad na labi na sa alkalde tekon ginakabig ginakabig lang niya sang LGU Kabankalan nga pitsi-pitsi lamang ning hitabo okay why man na guro sang problema at least nabalaan sang Kabankalanon Action firing line. tuod mo duway man lang niya nga balita para guro sa ila bangkay ginkalkal ang report una base ginimuslan pa ukay baluskay ang sulod sang lungon kag binayaan Action firing line. okay bala na no tinga pati nasyonal pati gani guro internasyonal dakop sa ning balita ni Action firing line. mayo gani mabalaan sa pamuluyo dira sa Kabankalan nga mo ning ila sa nga pagkabig gila pero ang aton lang diri kabay pangandi lang masulit ini nga insidente ni bangod base kon mabalaan sadtong tawo o kon mga tawo nga naghimo sini nga way balagali sa ginhimo ng LGU base kon subong pa lang nagapanumdum na kung sino naman ang ila sini biktimahon nga bangkay mangkot lang na Action firing line. teula tunta ba nga matabo ni kag magkinaran-karan kita Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Action firing line. magulogin hawata na kay alas 7:28 na ops mayari pagali sak balita lokal pasilipatan tani ang aksidente sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental oy napyaran nyo sunod-sunod nga nagaluntad no kalabanan nga mga nagakabiktima subo kay patay gino Action firing line. nagligad diri sa Bacolod tatlo ang nagkalabatay sang ang tricycle na bungguan sang truck sa Talisay tricycle na kabunggo man sa truck bata nga tricycle driver patay Action firing line. subong nga adlaw sa San Carlos City may driver sa motorsiklo nagamaniyo sa motorsiklo patay man no Action firing line. hindi iya truck ang term gani mga kaksyon is ginarado mo mag-arado gin dos ginsudsod no ginsudsod sang hindi iya truck kundi ang payloader Action firing line. anong itsura sang payloader raw isa na kasalakyan nga no may karaw-kaw bla na ginakot-kot na duta may kamoy hindi kayo man nasig magdalagan pero nga anabungguan kagin sud-sud ini motorsiklo ni nano ba na natabo golpe lang nga nagdasig dalagan sang payloader Action firing line. tiguanta nga mahibuluan ang istorya sa likod sa sining nga balita mga ka-aksyon paagi sa report ni Aksyon Nelson Pateño direkta mismo sa may San Carlos City. Action firing line. Firing line. Atensyon sa mga palainom kape Alsatiel Action firing line. kamot budlay mag Alsatiel atensyon sa mga palainom kape abe way ko di kape skilid ko ho o kanami tani ipangapi ba kay mabulabugnaw din sa ako no. Action firing line. Firing line. Ang balita may angot sa kape, produksyon sang kape sa Negros Occidental, mas pasanyugon sang gobyerno provincial. May 16 million pesos na tanana igapain nga pundo para malabot ang target nga produksyon. Action firing line. Ang talatapan pang agrikultura kag environment sa probinsya kaina sang aga nakigsapol sa kaya Provincial Administrator Attorney Diaz sa bahin sang Kapitolyo o naging plastar nila kundiin nga mga lugar kag kon pila ka hektarya ang coffee plantation diri sa probinsya ho ano ba lang himuon para madugangan ang produksyon ang kape manamit inumon kon kaagahon marimisuyo pon pagkatapos kaon.
Action firing line. Ang kape. Action firing line. Ang Negros Occidental kilala ini bilang probinsya nga may pinakadako nga produksyon sa kalamay, no? Sugar producing province ang Negros Occidental. Pero base pa lang sa masunod nga mga tinuig, kilalahon man ang ato sa nga probinsya bilang may dako nga produksyon sang kape, coffee producing province. Nga, hindi. Action firing line. Ang target sang gobyerno probinsyal nga malabot ining 90 metriko tonelada ho, 90 metric tons nga maprodukto sang probinsya kada tuig. Dako-dako ning lalabuton nga aman kay sang gincheck mga ka-action kun basihan ang subong lang nga produksyon ara lang nga tana sa 8 metric tons lang. Action firing line. Di mga 10% lamang ni sa ginakinahanglan nga target mga ka-action. Tinako-dako pa mo ni nga ipainan gini siya sang pundo nga mga 16 million pesos. Ang gidalauman sa probinsya nga pagkatapos ang isa tubtob tatlo ka tuig, mangin sikat na nga to sa nga probinsya, ang Negros Occidental. Hindi lang sa Pilipinas, kundi kung mahimo pa lang sa bugos nga kalibutan. Bilang probinsya nga may maayo kag kampiyon, no? Ang maayo kag kampiyon kuno pudon mo, wala ka nang hahanapin pa mo. Action firing line. Maayo kag kampiyon nga production sang kape. Ano ang resulta sa meeting kaina? I-plaster na dugay-dugay sa ato sa nga interview kay Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz. Action firing line. 7:32 Action Radio Philippine Standard Time. Pinalamang ato sa mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan sa ato sa nga pagpakalagad sa saning Martes nga edisyon sang Action Farming Line. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa luyang magpadala sang ila sa komento, opinion kag reaction. Ipadala lamang sa amo sa nga text hotline sa 0963-3757-0874 sa liwat 0963-757-0874 ang amon sa nga text hotline. Basta may ara ka mo cellphone, importante siyempre may load. Action firing line. Kag kung may data naman kamo, log in kamo sa Facebook Live live stream sa Action Radio Bacolod. Ipadala direkta ang inyo sa mga mensahe kay hatagan tanugay-dugay sa hostisya tinguanta nga maakomodar tanan-tanan. Action Radio! 33 minutos na kaligat sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga late tuners, sa mga bago lamang nagbukas ang ilasuning radio kag nakabukas man sang ila sa rin naglobat nga mga cellphone, kamo nagapamati diri sa Action Firing Line until 9 p.m. Action firing line. Alas 7:34 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balita. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale. Okay, thank you gid. Sa mga nag-monitor, i-acknowledge na nag-monitor sa ato sa nga live stream. Hatagan tayo sang hostisya ang mga mensahe nyo padala diri sa aton. Unahon ta sa bahin sang Facebook live naton sa ato sa nga account si Mercy Flores. Monitor watching. Salamat gid. Good evening Action Marlon. And also to all listeners of Action Radio Bacolod. Okay, Ma'am Jane Kidilag doon, hello. Bayong gabi Action na Marlon, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, siya Christine Manalo, NJ Sison, all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Halong dira taran nga maulanon nga panahon. Okay, si Alex Monteza, aga monitor man. Si Toto Roy Recuelo, okay, uwi ka biyahe, Toto Roy. Okay, mayong gabi si muda. Si Nonoy Balaba, nga nag-prepare na sa iya sini nga iratsada nga entry sa area sa Barangay Tangob. Si classmate Roslyn Cordero Ginagin, hello Rose, mayong gabi na si mo. Ang si mo sa nga family. Okay, sa ato sa nga live stream, si Georgia Gargasiran, mayong gabi, Georgia.
Leonisa Ilban Buena pamati on to sign off. Salamat. Maria Liga Marabailes Banag Glorioso. Good evening, Action Mar. Monitor lang diri sa may Camilla, Bacolod South, sa may Barangay Tangob. Taran-taran nga mga taga Barangay Tangob palangga na ni Action Marlon. No? Good evening, Sir Marlon. Watching from Buenavista, Rizal. Sa bayan sang Ponte Vedra, Negros Occidental. Okay, salamat kid. Inday Blaza, Rinanti Arbillar. Watching San Carlos City. Palang Cotabiao sa Arbillar family. Servano family sa Magalion Cadre. Leia Yangeres Kevel from Talisay City. Diding Aloha Miyanto. Paul Spat III. Melvin Peñafiel. Junilo Conyendo. Watching live Alicante Ibe Magalona. Gloria Lara. Good evening, Action Marlon. Monitor from Barangay Palayog, Hinigaran. Home Alumina, mayong gabi. Virgie S. Penda. Good evening, Action Marlon. Monitor from Celine Homes. Keep safe and more power. Salamat, Gid. Okay. Veronica Santillan Manukan, Christine Menyas Villalobos, Imbong Dio Campo sa may Maaw. Alex Montesa, malagaw ko na Sir Imbong sa Maaw one of these days. No? Sige, malagaw-lagaw tos Maaw bago city. Okay, salamat. Vanessa Star Mayo Dokmat Mayo sang Rochester, Minnesota. Sir Milan Oligo, salamat from Alex Montesa. Anil Ndi Realista mayong gabi. Monitor lang Barangay 8. Okay. Heavy equipment pa ang enkwentro niya. Daw asfalto siya abal ni Alexa. Negros Occidental, the land of sugar. Okay. Martin Aliling, Andy Saludares. Good evening. Monitor lang kami sa Barangay del Pilar, Pontevedra. Elizabeth Gamala, God bless everyone. More power to ARB, Berle and Wallace. Raman si Titing Susun. Grace Torres de la Cruz. Listening from Binalbagan. Okay. Nodoy Russell Ulitan, watching from Sitio Sasio. Barangay Palakiao, Isabela. Ronald Becerra, Action Marlon, monitor lang sa may Aroserra. Okay, sige. Halong-halong, taran, halong-halong. Okay. Saga text dari sa aton, hindi ko maktalis ang ngalan, no? Lagi da. Mayong gabi ko no, mayong gabi sa 300 ang kuana. Hindi ko way ko ma-save, no. Sige. Thank you. Balik tayo dugay. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa,
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, action reports, afternoon edition, action firing line, kag action night patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, action reports, afternoon edition, action firing line, kag action night patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining nga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong Sa aksyon! Ang halit sang COVID-19 sa Pilipinas kung isa-isahon ta halos hindi may sipan. Ang kanamuon, di ba? Halos taran apektado sa COVID-19 ang hulag sang tawo, ang negosyo, ang trabaho, pati ang edukasyon. No? Tumanggid nga napektuhan ang edukasyon kaluluoy ang mga estudyante. Nagligad lamang Agosto 22, formal nga nagbukas ang klase para sa school year 2022-2023. Face-to-face man pero hindi pa full bla o kung hindi pa bilog nga semana ang klase ginapatigayon sa eskulahan. May ara nga tag 3 lamang kadlaw sa isang semana, may 2 kadlaw blended learning gyapon. Pero pag abot mga kaaksyon sa Nobyembre 2 sa ning tuig 2022, ulan man akong init ang salin sa DepEdya, dapat sugdan tagid ang full in-person classes sa taran-taran nga mga private man o kon pampubliko nga balutuan. Firing line. Pero kamanobala ka mo nga may ara gid balutuan, partikular ang mga pribado na pilitan nga magpanira bagod man sa halit gintuga sa ring pandemya ni.
ang DepEd nagsiling nga diri sa Western Visayas. May 76 gid ka mga private schools ang nagpanira, naguntat sang operation. Pero sa 76 mga ka-aksyon, 17 o kung 17 lamang di ang nagpermanente panira. Hindi ka ba dirang kung magsige ka operation, hindi ka man ka operar ka man ti dutay sang mga nagpa-enroll plus may problema paglastuhon. Action Firing Line. Ang 59 mga ka-aksyon temporaryo lang nga nagpanira, no? Naguntat lang sa ila sa nga operation para subong nga school year 2022-2023. But sa lingon may posibilidad pa rin nga makabangon ka makabalik sila sa ila sa nga operation. Hindi man basta-basta mo nga mag-decide ka ora mismo, mag-decide ka bala, no? Nga sa ulihi gali makasiling ka nga nagpanira taman, pwede ba lang kita gali maka-operate. Ang kalabanan sa 76 mga ka-aksyon ka may eskulahan nga nag-shutdown, abot check ta kung ano nga grade. No? Ang DepEd nagligad nga semana nagsiling, pangkapugusan niya, may 425 ka mga private schools have closed since the height of the pandemic in 2022. No? Damo sa mga estudyante ang napektuhan mga ka-aksyon. Ano ang sitwasyon diri sa Negros Occidental? Ano nga mga pribado nga eskulahan ang mga nagpanira aber hibalonta? Online sa Firing Line. Makaupod ta live sa sariga panatuntunan ang spokesperson sa Negros Occidental Schools Division, Sir Ayan Arnold Arnaiz. Sir Ayan, mayong gabi. Mayong gabi, Action Marlon. Yung gabi sa tagang ng mga pamati sa imong programa sa buong gabi. Thank you so much sa time, Sir Ayan. Unahon ko, Sir, pamangkot kung dari sa Negros Occidental, I don't know kung mayara ka sang record, ano nga mga private schools, pila na kabilog, ang napilitan, gini nga magpanira permanente? Well, sir, ang asa diri sa Division of Negros Occidental, may ara kita 7 nga nagsarado. Ang iban sa inyo, nagligad pa yan nagsira. Pero kayong dala sila sa listahan. Ang subong nga tuig, may isa ka private school nga ara sa Murcia, nga daw gipadalagan ina sa mga pare ang mingiyuan sa nga eskwelahan. Ang mga rason nila tanan nagnubo ang ila enrollment. So hindi na nila masarangan ang mga operational cost nila kay tungod na laban sinyo nga mga private school nag-strive siya paagi sa mga tuition fees ang ilang enrollees. Pero we have to take note, Action Marlon, no, nga ang ini nga laban singi sa ila sa pitungan ni kalabanan sila, they are kindergarten schools which are ang kay tungod kindergarten lang mga one section lang sila kung is at 10 to 20 students lang sila. So kung nagtaon mo kung nga magnubo pagida hindi na nila masarangan, although some of these schools or ang mga private school nato may subsidy na from the government, pero the subsidy sometimes is not enough for the operational cost kay hindi man lang suga kag tubig ang bayran ta may tao pa nga bayran. So that's why nga siguro it's more practical for them nga magsira either permanently or temporarily para lang maano nila yung ilang mga galastuhan. Na-mention mo una, Murcia, isa. Doon ko may harap kada kompleto ng listahan, Sir Ayan. Sa Subuway ako talamdan, sa akong cellphone, ginagamit ko actually. Okay. Sige lang. Pwede mo lang siguro magkuhan ka ron, no? Ma-forward sa ako sa nga messenger, parang at least ma-post namon. So, may mga estudyante, gid man, Sir Ayan, sining pagbukas ng school year last August 22. May nagsaylo gid. Madamo gid ba siguro nagsaylo sa public schools, no? Halin sa mga nagsira nga mga private schools. Well, kung saan nagligad pa sila na sira, sa Euron sila, one of the reasons nga nagsarado na lang sila, kaya tungod nga ang mga estudyante nila na nauna na saylo sa public school. That's why nga nagnubo ang ila enrollment.
So, kung ang ibang guro nga nakasaylo na sa public school, why na nagbalik na lang kahit tungod na base siguro last year na lang nila in secondary school or sila grade level. So, nagstay na lang sila sa public school kahit nakita nila nga why sila balayaran sa public school o kung minimal lang gid ang ilang galastuhon kung sa public sila. So, possible nga mo na mga rason sila nila. So, that's why nga hindi lang ang nakibot sila just like tabo dito sa Manila nga may nakibot lang ang gulpi lang ng nirado. Araya kumbaga gin formal man sa mga eskwelahan na ang pag-apply nila for closure. Kung mo nagsaylo, so madugang kanamuon sa mga estudyante. Inaihan Sir Ayan makatugas ang problema ni sa mga public schools. Bagod ko hindi malipod sa ato na ang isa sa mga isyu nga ginatingwaan pasubong nga maparesolbar sa gobyerno ta amo ang kakulang sang classroom sa mga eskwelahan di ayhan damo ni Sir Ayan kapag ginutok. Well, kung lang tayo natin ang realidad sa subong, ang ato ng mga eskwelahan, subong kung ginapilit man sang iba na mag 100% face-to-face na, nagalalabot 50-60 ang kada classroom. Yes. Na nakita naman sa media, maskin sa Manila, hindi mo lang dire, nga nagatilindog, nagapungko na sa salog ang mga bataan, kay kulang din ang ato na classroom, kulang ang ato ng mga pungkuan. Kag much more, may shortage tungkol sa kadamuon na sang mga estudyante, may shortage man kita sa mga maestra naton. Ang iban, especially sa subong, yung nga naga-transition, hindi nga naga-blended learning, pa naga-shifting sila sa schedule nila, may kakulangan gid kay tungod nga nagaka-overload ng atong teacher, kaya ginatunga ang schedule nila. So, bali sa kaduwa sila magklase, may morning session, may afternoon session. Kung baga, okay pala nga subong siguro may tsinggihan pa ka mga ministra tungod na transition period, pero come November magbutok sila sa sulod ng classroom, mayaw-ayawan na gid ang ato ng mga teachers man kagang masubo sinadda kay may ara kita nga na hindi man mas pero damo sa mga maestra nato na nakakita sa maayong oportunidad sa guwa sang pungsod. So sa sinilang madamo kita nga mga teachers na galakat pa kadto sa USA. Kay tiadto to ang mas dako-dako nga sweldo kumpara diri sa aton. So amo na nga although naka-create man sa employment especially for the new teachers naton, pero kung baga manugod naman diwat ang mga eskwelahan naton, especially now naka-start na ang klase, may kakulangan gid. So mang-hire pa lang mo, although the application period is already over, pero mang-select pa kag mang-empleyo na sa mga bago naman ng mga teachers para mag-fill in man sa mga bakante. Naglipas na ang isa ka semana sang nagumpisa August 22 nga school year. May mga late enrollees manggihapon nga ginabaton Sir Ayan ang mga eskwelahan within sa inyo sa nga division. Oh yeah, maski sa diyan ka nga division because it is mandated by DepEdman nga dapat wala bata nga may mabilin. No child must be left behind. So maskin late nga sila magpa-enroll dapat batunon gid sa mga eskwelahan, and dapat lang tawon gid nga within pag 20% pa lang na-consume sa 203 days, class days. That's until October nga siyang palugit. Pero even beyond October, maski magsubra pa sa 20% ang na-consume na, maka-enroll gyapon ng bata, pero muna nahatagan sa lantaw na sa eskwelahan, i-assess sa eskwelahan if dapat pabasa nga ibatonon. Kung pwede pa siya mabaton, hatagan siya sa mga remediation o kung mga intervention para makalagas siya sa wayad ang sudlan na quarter. Pero as of the moment, way pakita sa pinaka-final data gid sa enrollment, kay tungod nagasugod na ang encoding sang kada advisor sa ilang learners information system, kag amo na ang pinaka-final gid nga number of enrollees grado da siya kwaon sa sina nga system. So mga public schools pwede tiya mahambal nga ready sa gihapon sa pag-accept sa mga students nga affected sang closure sa mga private schools.
Oh yeah, Yeah. pwede Uh-huh. gid. Basta ang importante may papeles sila, like for example ang birth certificate nila. Okay. Mas kung may nabiling pa sila nga mga kautangan dito sa eskwelahan nga na gina temporary enrolled nato na sila. Mhm. Kay ara na sa sistemo kung may makita man nato sa system kung may utang pa sila sa nagligad nilang eskwelahan, temporary enrolled na di sila, ma-officially enrolled na sila kung mabayaran na to nila ang account nila sa piyak na eskwelahan. Kaya gina-respetar naman ang mga private schools, no, as our partner sa DepEd. Amo na nga pwede gid sila maka-enroll gihapon. Okay. Kantuan ko, Sir Ayan, ang pagtuman sa ginatawag na health kag safety protocols sa mga eskwelahan. Ano so far ang feedback kanabaton mo? Okay man, way man tato sa problema? At ang aton subong patuman gid base sa DepEd Order 34, duha naman lang gid kabilog ang ginastriktuhan naton dapat. Face mask kag ang physical distancing. However, lately naghambal naman na ang physical distancing is not really i-relax na lang gid na siya para maka-accommodate na 100%. So makita naton na sa subong sa Negros Occidental Division nga damo pati school yang nga naga-physical distancing gid. May mga pero for example may mga large schools kita galing nga katungod na gusto na nila mag 100% medyo wala na ta physical distancing. Pero kung lantawon taman magwa sa eskwelahan ng mga kabataan, makadto lang ka sa plaza, lantawon mo lang sa plaza sa mga banwa, nagkaka-tipon-tipon man na sila gadi, hindi man nga physical distancing. Maybe that is the reason also nga gina-relax na lang ng physical distancing kay either outside or inside the school, amo matagihapon ang kakatabo. Yes, oo. Ang ginahulat sang kalabanan dari Sir Ayan ang nagtimbre man diri sa aton siling nila kabay pakuntani nga dulaon man ang requirements bla COVID-19 vaccination parehas ang pagdula sa college bla ang anunsyo sang CHED kahapon ay dotto kon basikon laban-laban ang man matabo sa inyo goro. Ang sa ano na COVID-19 vaccination bala nga requirement. Kaya ang sa CHED kahapon nag-announce mo sa college sa dulaon na. Balikan ta si Sir Ayan Arnold Arnaiz. Ang COVID-19 vaccination so far daw why na gid man gina-istrikto niya kay mabulubod na naman sa gidikanan nga piliton gid ang ina sa kabataan nga di magpaturok sa bakuna kontra COVID-19. Sir Ayan, ang COVID-19 vaccination bla silengko ang CHED kahapon nag-anunsyo nga hindi na ni pag-obligahon ang mga college students kag mga nagatrabaho sa universities ang vaccination gani. Silengko Sir Ayan, basi ko naman ni matabo sa ulihi sa inyong level bla. Well, actually, naghambal din ba niya si Secretary Vice President Sara Duterte nga ang vaccination, ang basta niyang presidente nato, no? Ang vaccination niya hindi man siya mandated. It must be voluntary, pero it is encouraged among our students kay para may added protection sila kay hindi na relax na amat-amat ang mga health protocols naman dito sa eskwelahan except for the face mask, no? At kung baga dulaon mo si physical distancing, siguro naman dapat may isa ka man ka protection nga para lang maprotektahan man kaugalingon mo, such as the vaccination. Why ba sa ginamando? Why siya ginamando sa eskwelahan naton? Yes. Pero gina-encourage man sila gyapon na magpa-vaccine. That is why gina-welcome tama ng mga nagka-vaccine sa mga kadabanwa. Kung sila nagka-lisensya na sila nga ma-on-site sa eskwelahan, gina-welcome, gina-accommodate sila. Para man nga, kung baga-ara nyo sa eskwelahan ng vaccination na hindi ka pa magpabakuna, basta may consent lang yung isang parents. Kasi may mga minors yung nga itong ginistoryahan. Yes, so salamat kay Sir Ayan. Unless mayara ka sa dugang nga ipalabot nga mensahe sa ato sa mga eskwelahan dire sa ato sa mga estudyante, Sir Ayan. Go ahead. So far, why bagid kita sa iban pang updates. No? Mula na, salamat. Tama sa mga po sa chances ang inatag sa DepEd always and all the time. Good evening. Salamat, Sir Ayan. Mayong gabi. Action Firing Line. Aman ang sitwasyon sang division sa idalom sang Negros Occidental mga kaaksyon. Man ang division nga ara dara si Sir Ayan Arnold Arnaiz. Amo sa ang may pinakadabo nga sakop. Taran-taran nga mga municipalities kag ang sunod sa Talisay sakop ni sang Negros Occidental Schools nga division. Ang iban nga mga sunod may ara sang kaugalingon
nga division mga ka-aksyon. Correct ni siya, amat-amat nga gina-relax kay 2 years is enough. Damo sa nagasiling ng tama na ni nga antos, tama na ni nga penitensya, no? Sa COVID-19 mga ka-aksyon nga halit nga gintuga, no? Dako gid man damo sa gasiling eksperto, health experts nga dako gid man ang nabulig sining COVID-19 vaccination. Nagabalik gid man ng tod ang pagdamo sang kaso pero ganubo ang resgo sa pagkapatay sang COVID-19 positive patients basta na bakunahan lang. Action firing line. Kagkamay nga malabot ang target nga COVID-19 vaccination dito sa Negros Occidental kay abo ina ang basihan sa ulihi nga ining alert level status sang majority nga mga banwa kag syudad sa ato sa nga probinsya from alert level 2 pwede na mapanubuan sa alert level 1. So mahalog-halog naman ang mga restrictions nga ginapatuman. Action firing line. Amo nang ginahulat kag ina matuman lamang sandigman sa aton sri nga kinagawian. Gawi tabla sa aton man ga halin, no? Kon anong estado ta diri sa probinsya kon COVID-19 na paghamalanti. Ginmuno ko bagulang sa headline ko. Pungsod China sa Beijing may lockdown to sa Lasbongya. 4 million ka mga tao epektado to. Hindi ta gusto nga maglaton ining senaryo subong sa Beijing, China diri sa Pilipinas. Action firing line. Kabay pang ang pag-relax di masigisi-sige na ni kag malabot ang handom ta, no? Nga mangin hindi gid man COVID-19 free nation kay daw ka budlay kag kalayo palabuton na kay nagabalik-balik pang kaso pero at least, no, mapanubo lang ang kaso kag why na balasang madaga nga kabuhi, why na sang mabatian kita nga balita nga may napatay sa COVID-19. Action firing line. 12 minutos na kaligad sa tak ng alas 8, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ining bahin ginadulong sa aton sa kaaluan sang bloater na plus capsule. Ang bloater na plus capsule may dako gid nga mabulig para Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. ay namunuhan ko kaina sa akon sa nga headlines ngang aksidente sa dalan sunod-sunod. No? Aksidente sa dalan sunod-sunod. Bonggo anay isang salakyan, motor perme ang involvado mga kaksyon. Ti subong lang nga hapon ho. No, sa subong lang nga hapon may ara sang payloader niya mo, no? Ang nakabonggo sang nilang isa kundi duwa gid ni ka mga motorsiklo, may tatlo di ang kung may isa diring patay, duwa ang pilason. Dito sa may sitio na Bataan, no? Sitio na Bataan, Barangay Rizal, San Carlos City, mga kaksyon. No? Anong plastada nagbisyo no? Mechanical malfunction ang gintunaan sang sining aksidente gani. Ti magsiling kita payloader, no? Sa Laragway diri nga padala ni aksyon na Nelson Patinio sa aton. Ara ya pahimunong skilid sandalan ang payloader niyo. Action firing line. Ya masubo diri kami ara sang isa nga gin-declare
nga dead on arrival sang gindala ini sa hospital. No, pamatian ta ang detalye sa nga balita sa report ni Action Nelson Patenyo kag ibalaon ta ko darong investigation sa ato sa nga kapulisan. Action! Firing line! Firing line! Ang aksidente mga kaaksyon ginasiling nga unay. Unay ang aksidente pero dapat updan ta sa maghalong pagbiyahe ta bisan diin man nga lugar, no? Bisan nga dalagan sa rakyan ta sa dalan nga matawhay, way isang nagasunod, way isang sugata. Halong aragyapon nga kay hindi kun kaysa malipatan, hindi malikawan bla. Nga ang dalan gli may araya bato. Kung kisa galapaks bato ang ruedas ang salakyan mo, matakingking, resulta aksidente ka, no? Hindi na malikawan gani. Action! Firing line! Tining panibag-o naman nga aksidente sa may San Carlos City mga kaaksyon, no? 24 anyos, huben pa rin ang biktima, taga San Carlos City man, ang isa dari mga kaaksyon, taga San Carlos City taranay, ang mga nagkalabiktima rin. Ti ang driver sang ginasiling pay loader, ginibistigahan naman sang pulis kag mga tubang sa sang kaso ni. Duwa ka mga motorsiklo ni. Ano plastada di man? No? Nagasunod ang motorsiklo o kon ang payloader ang ginasundan sa motorsiklo. Action! Firing line! Ara sa kilid sandala nakita ito ang laragway nga ginpadala na rin ni Action na Nelson na Patinyo kadelikado ni sa ginatawag nga payloader, no? Ang ginmuno ko galikina yang equipment na bakkoglit niya, no? Ang may karawkaw no bakkoglit niya. Action! Firing line! Ang payloader isa man hinikasahi sang equipment pa na. No, gina-kontakta ang signal ni Action na Nelson Patenyo sa sinigid nga mga tinion. Pero antes na, no, antes na dalitaan layo sa Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with mangosteen sa mga high blood, sa mga diabetic. Akon ganda rekomendar Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Ang milagros nga kapsula. Simple nga tawag sa ato ng munisang manunggal. Masolusunan ang problema niyo kung ikayong lawas ang paghahambalan. Nagapanang luya lawas niyo. Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Ang sabat sila mga kaaksyon. Pwede mabakal sa RX Drugstore, sa BIMS Pharmacy, sa Caro Pharmacy, kag sa iban pa mga butika sa inyo sa nga lugar. Kag Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension ang pag-maintainer sang healthy levels sang vitamin D nagabulig ni papagon sa ato sa nga immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahiliw kita sa risgo nga matabikan sa anuman nga balitian. Ang maayuda sa Life Extension Philippines nga opisina kaya nagatanyag sila sang deskwento dira sa pila sa mga produkto nila. Kabay ara pa libre nga konsultasyon. Pwede ka mo makakanto dira. Lunes to Biyernes alas 9 ng aga, Tob, alas 3 ng hapon. Ara sila nahamtang sa GA, Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line! D3! Balikan tayo sa nagpadala dugang mensahe wa. Ato sa live stream. Okay. Dito to ginakontat man. Okay. Sige. Ikaw lang sapat na. Ikaw lang sapat na kuno nagpadala sang 100 stars. Okay. Ma'am Jinky Delag doon halong ang tarandara sa maulanon nga panahon. Okay, sige. Salamat gina. Dennis Richard Tibor Roma, si Manjo Arnejo, John Serna, Alex Montesa, Hinam Nur. Nagapadulong sa Parkonwa. John Serna, mayong gabi Action Marlon kag sa taran-taran. Ko nilaparan, tamyaw lang family laparan, Labanyego, Torbella, kag Esparisya, ang gatamyaw ko nilaparan, sang Pandanon DSP, Rhea May Ladio. Tamyaw ko lang family Ladio dira sa may Manapla, Rochelle Fulgencio, Susana, Market Tribe, thank you. Kapamatigid, Kim Poyolo. Sige, salamat. Edilaos, good evening Action Marlon. Ari lang kami ni Nana Isabel.
Ida Ramos, thank you. Billy Albay, mayong gabi. Elvira Gilogo, okay. Kativer, good evening. Chris, Kerry Paul, Javier, Tanatan, San Enrique, watching San Enrique, salamat kid. Godspeed ko, no? Okay, salamat. Bongbong, gapanaog siya, no? Siya Bongbong Dipala, Tamyaw Family Dipala, monitor lang, Barangay Bagroy, Banwa sa Bidalbagan. Lorna Diligencia, thank you. Balik na dugay-dugay. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. Colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit na ligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man nga araw-araw mo iliteral yung ipabugbo mo puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una ko nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala ng kundi may heat. Gulpi lang makapon sa... Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Hinit saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna tayo siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nung ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko si Action Boy. May kayo nyo kay may hot and cold ka mo. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang So, amo na nahimuon mo.
pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, ginang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water kung na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no, cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Mo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano dahil kung gagatulog akong gabi. Batay, check lang. Kaya hindi ko pwede nga close kung aga. Kaya hindi mo iyabo. I-check lang da kay... Sige, Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da, hot or cold, paliguon ko lang na yun. Balita Espesyal! Dirita Action Boy, sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga ano damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Hindi ko na mo naging mo yung ininit na ligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man nga araw-araw mo iliteral yung ipabugbo mo puti ka din do bad paper. Hindi man na. Galight. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kung may hit. Gulpi lang makapon sa... Nasa naman natin ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Hinit saya. Di sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna tayo siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na ko nung ara da. Amo na. Kung nung ara lang Very content ko si Action Boy. May kayo nyo kay may hot and cold kamuya. Kung nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daog sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang So, amo na nahimuon mo.
pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, ginang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no, cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano dahil kung gagatulog akong gabi. Butay, check lang. Kaya Hindi ko sigurado. pwede nga close kung aga. Kaya di mo iyabo. I-check lang da kay... Sige, sa Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da, hot or cold, paliguon ko lang na. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga ano damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Hindi ko na muna mo yung ininit na ligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man nga araw-araw mo iliteral yung ipabugbo mo puti ka din do bad paper. Hindi man na. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una ko nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kung may heat gulpi lang makapon sa. Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko binga dapat kung unahon ana i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba? No? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Hinit saya. Di sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaliban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nung ara. Ako nung ara da. Amo na. Kung nung ara lang Very content ko with si Action Boy. May kayo nyo kay may hot and cold kamuya. Kung nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga So, amo na nahimuon mo.
Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, ginang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no, cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. City Government Center ang pagsaka sang balayran sa kuryente pagatalakayon sang komitiba ni Konsihal Puentevilla sa ikaduwa nga committee conference. Mangadagsa ang reklamo mo angot sa ding pagsaka sa balayran sa bills kuryente no. Plus ang Bacolod LGU liwat nga iistrikto ang pagpatuman sang road clearing operation. Ari bantehan tagid ni nga libutan yo ang mga kabaranggayan bla. No? Dapat wainis ang ipasin oding lokal gobyerno tas Bacolod. Yan ang ginatawag nga road clearing operation. Balik-balik no? Sang una may road clearing operation na paano ta mapangitaan sa pamaagi o kon pag-on bla nga pagsulundan nga hindi na magbalalik ini mga ginpahalin sa road clearing operation. Action firing line. Kaya mo nang balatian dari Pungsod Pilipinas no? Ang kasuguan ang ordinansa ay patuman pagkatapos sang isak bulan pilakismana halugan why naman sang implementation balik man gyapon. Action firing line. Ti ang road clearing operation damo sa nagbalalik daw daras na downtown area kag sa mga kabaranggayan kabay pa. Nga mangin babako dang unto sa sading implementasyon. Action Radio City Hall Report. Abatian ta ni tali sa nga balita sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon please, mayong gabi please kabin. Yes, Action Mar. Kadamo sa mga social media posts, Action Mar, sa Facebook, amo sining mga electricity bill, no? Especially under Seneco, ang ginapost, ginapabot siya, ang sining pagka-dismaya, matapos sila halos na doble ang ginabayaran sa mga consumers sa Seneco, especially dito sa may syudad sa Bacolod, Action Marlon. So, sabahin din ni Councilor Claudio Soto Puentevilla, ang chairman sa Committee on Energy sa Sangguniang Panlungsod. Iya sinigin pa Action Mar nga mayara pa siya sa second committee conference nga pati gayunon sa upod ang management sa Seneco para usisaon na ining power rate hike no diri sa may syudad sa Bacolod tigtiban man pagid ng mga lugar nga under sa Seneco yang tutok diri ni Councilor Puentevilla ang jurisdiction no sang City Council ang syudad sa Bacolod. Din pa diri nga ti according to Action Marlon nga ti magluwas sa poor service according to iya mukha sa kaabanhang balayran sang Seneco which is nga isa sa mga agenda ngayon sininga pagatalakayon sa next nga committee conference. Ang gintamangutatan kung when ang schedule sa committee conference. According siya, gina-check pa niya ang availability sa venue no sa Sangguniang Panlungsod. Kaya ang City Council by September 28 pa ang available nga venue. Amo itong gina-check niya ang Mascara Hall o kung iban nga area sa Bacolod City Government Center since official record dapat ining committee conference kag matake note ang tanan nga mga gintalakay kaupod man ang pila ka mga iimbitara nga mga resource persons especially sa bahin sa Seneco Action Marlona. So diri kay Councilor Calao Puentevilla di yaman hangpan ang publiko hining mga konsumidor sa Seneco especially nga pigado ang pagpangabuhi sa Action Marlon kaga according diri sa iya luyag niya nga may baluan ining sunod-sunod nga pagsaka sang balayran sa kuryente. Aring tingoga ni Bacolod Councilor Claudio Jesus Puentevilla. Kadamo dito subong nag-post sa social media regarding sa bill nila nga daw excessive bitang pagsaka. Yes, action bill muna nga sige man ta monitor kag sige sa on top sang Seneco issue kay we want to give justice no mo naman tanan nga
mahatagan mayo nga rates ang aton nga pumuluyo kay kabaluman ta, not only are we suffering from the services that they are giving, but as well as the ang rate nila, no. So that's why amo nang isa sa mga agenda gid na nga luyag ta ipalabot. Ano yung next hearing mo sa upod ang Seneco nga mga management? Ang venue, ang ginahulat ko lang. Kundi ta i-allow sang SP, which of course on record na tanan, amo na lang na ang ginahulat. So kundi ta nila i-katagan lugar. Alam na pati ang isang tingog ni Bacolod Councilor Puente ang chairman sang Committee on Energy. Ginpamangkap man nato ng konsehala ang sining na ikatatlong ang QR code na ginlansara ni Bacolod Mayor Abby Benitez na pwede makareklamo ang publiko kung may aragli sila sa mga concern na hangot sa pamalakad sang Seneco sa kuryente o kung ano man nga sistema action marlon. So ginaabi-abi ni Councilor Pontevilla ang ining development para at least matipon sa iya hining mga reklamo kag sentimento sang publiko kag mapalambot action marlon sa natungdana nga individual o kontining Seneco. So according kay Councilor Pontevilla, maayo ini para at least maraktabala mismo sa publiko o sa mga pumuluyo ining mga reklamo nga mabatian action marlon kag mahatagan sang igtalupangod. Yes. Sa pinaka-latest Axondel, separate na siya sa kuano sa tong QR code man nga launch una water district nga reklamo. Yes. Lain na siya. Sa action marlon nga QR code meron sang basura, meron sang water district o kung Pasiwa Prime Water. Aga mo na siya ang ikatatlo no ang reklamo regarding sa kuryente. Kung basihan natin na pinakauling nga Facebook post ni Mayor Abby Benitez, sining official na Facebook account. Actually, kung i-click ni Marlon ang link ka din provide sa mga page or scan mo ang QR code, may mga pamangkot dira nga makitaan nga dapat i-subto na sang magreklamo like hapos bala mag-contact sa hotline sang Seneco. So ang initial result sa sining survey or anado or forma sa ang nagsabat 3.7% gid lamang. Ang no 96.3%. So butilingon halos malapit 100% nga nagakabudayan ang publiko in kaso kung may mga concern or emergency angot sa Seneco action marlon na. Sa ang ginpabangkot naman kung hapos bala ang payment method ni Seneco, ang nagsabat sang no 33% kag yes 67%. So sa sining nga pamangkot action marlon nga daw mayoriya diri sa mga consumers na haposana nga magbayad sa ila sining electricity bill. Sang ginpamangkot naman diri action marlon regarding sa unscheduled burnout 55%, 55.8% ang nagsabat nga tiyang muna ang siling masami nga problema sa Seneco. Nagakaguba nga appliances, managsabat nga 46.5%, nagapatay sigang kuryente 58.1% ang nagsabata, kadako nga pagsaka sang bill 69.3%, ang taas na cost ng kuryente 62.8%. Kag iningin pang mention nato no mga problema sa Seneco, all of the above, pagmagri sa mga nagsabat sa forma sa 69.3%, kag may iba nga concern na 0.5% action marlon. Kung matiyan natin din data, halos 50% and above ang resulta action marlon sining mag-ubid lamang dinansar na QR code nga makareklamo ang consumers sang Seneco action marlon. So ang matabo sini kangay man sa Bacolod City Water District Prime Water nga QR code din pang tipo ng isang office of the city mayor kag ipalambot man sa Prime Water Basiwa. So same man yang matabo kag ipalambot man sa management sang Seneco action marlon. Kay kung ordinaryo ka lang nga netizen or consumers kung magreklamo action marlon wala ka kilala sa Seneco do mabudlayan ikaw nga makatuwa sang sabat no. So mo na siya ang pahagi sang Benitez administration nga direkta nga mabatian sa mga bakulod na ang inas niya concern kag siya mismo ang makapalabot sa management. Ari ang reaksyon balikan naton si Bacolod Councilor Calao Pontevilla. Hindi na yan normal nga unscheduled burnout. So the mayor would want nga ang feel good sang
pumuluyo nga ma-report gid para mahibaloan gid kung ano ang sentimento because as I said tanan I think are unhappy no with the services that is being given to the city and not only that ang rates pa shadow kataas one month billing policy pa sila to sa ila pero ang ilang ginahatag sa atong serbisyo do hindi man niya mo. Bali ang QR code ni Councilor ang mga complaints dili i-forward mo ni sa Seneco. Yes, malabot na sa kay Mayor kung anong ilang mga complaints, ano ang reklamo sa pumuluyo, kay ginasadihan na siyang, ginamonitor na siyang Mayor's office, ni Mayor Albi himself, kung ano ang gut feel no, sa pumuluyo kay Luyag na tagandang ng solusyon. Pinapatiyaran sinog ni Councilor Calapon, Chairman sa Committee on Energy. Sa ibang nga baita sa City Hall, liwat nga ipatuman stricto sa siyudad sa Bacolod sa pagpangudri sa City Legal Office ang road clearing operation Action Marlon since dapat ongoing ni siyang programa sa DILG na nag-umpisa sa Duterte Administration, i-carry over sa Marcos Administration, kaya recently may mga memorandum naman sa DILG na dapat consistent at payuyon ang pagpatuman. Sa Monday, isang City Legal Officer sa siyudad, si Attorney Romeo Carlesing Jr., ngayon nakulat Action Marlon ang availability sa salakyan ng pag-usaron sa enforcement team para makaumpisa na sa pagpanghawan sa mga dalanon. No? Kaya Attorney Ting, at previous administration nakatuman pero nag-claim din allegedly gin-tolerate daw no hining pagbalik sa mga obstruction Action Marlon at dalanon kaya according kay Attorney Ting, once gani nga ma-maximize naton ang mga road lots diri sa may syudad, ginatanaw niya nga makabulig para sa problema sa syudad. Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ginaano lang namon sa buong amon na transportation kay iti sa buong isa lang amon na masugod pag kami clearing dayon sa dalan na madamo na construction na sa una na clear nagbalalik naman. Legal enforcement team lang. Kaya may ara na sa una during sa kay Duterte administration enforce ang city. Galing kin tolerate man sa previous administration ng pagbalik na sang mga obstruction. Subong naman kami ang kay gano man ang DLG na dapat namon i-clear na namon. I think gusto man namon na ma-maximize ang mga road lots na ma-avoid ang kondisyon sa traffic Para nabatian si Bacolod City Legal Officer, Attorney Romeo Carlos Ting yes, hasta ni sa barangay level nga clearing? Yes, sa barangay level Action Marlon kay the other day nakamention si Councilor Alvin Torresino ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances. Dapat ang kada barangay nera sang kaugalingon nga may under sila sa mga jurisdiction nila pang coverage sila. Dapat ilaman sini pangunahan ng road clearing operation bawat may mga nagakaiguman nga consequences kag sanction no nga posible papanahog ang DILG kung hindi sila mag-DIO Action Marlon na dapat continuing program Balikanta si Action Dale Salazar, 847 Action Radio Philippine Standard Time. DILG ining mando, no? Dugay na sa nga time ni Presidente Rodrigo Duterte ginsalo na sing Marcos Administration, sige-sigihon kuno ni. Kag dapat sige-sigihon lang, kag dapat mangita ganyan pa maagi nga hindi na kunta ni pagbalalik bla. Action Dale. Yes, Asmal. So, muna siyang balantayan since sadto meron isang mga monthly reporting na ginasabit sa DILG Bacolod kung tubdubsan o ang accomplishment sa isa ka barangay kag ti amo naman nga kung sininga balantayan na regarding sa kung bala successful o kung magsigisigi o kung meron sa mga persona o kung barangay officials ang papanaugan sa nagakaigo nga mga sanction ang sa road clearing operation. Mga update na balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Tandaan tagad niya ang tinagagin boyan sang City Legal Office, lokal gobyerno sa nga Bacolod, ang tinaga nga stricto. No?
Dapat ipatuman gidistrikto ha. Action! Firing line! Firing line! Wala ton tare kay way pa naman sang palihag na rin nga petsa kung sa naumpisahan ginahulat ng nila ang availability sang equipment nila. Kung ako nga opisyal sa barangay, di na ko magulat pa nga taltalon na sang City Legal Office matumato kuya mando da nga matamaton na. Action! Firing line! Kag way dapat sang pinilian dia. Basta road clearing operation. I-clear ang mga nagasablag. Ang aton ginahulat di sa nasalinta na. Kung tani, bla, may ara sang inang talom-talom bla nga sahi sang pag-implementar sang sining pagsulundan eh. Kaya hindi taluyag nga gabalik-balik ang problema ito eh. Action! Firing line! Pungsod Pilipinas pa ang bindihan ta. Alas 8:50, Action Radio Philippine Standard Time ang balita ni Action Nelson Patenio pa karon na Action Nel siguro. Sa Action Night Patrol may agot sa nang panibagong aksidente. Dara sa may San Carlos City nagresulta isa patay, duwa ang pinason matapos yang duwa ka motorsiklo aksidente ngagin arado gin dus-dus sang pay loader. Action! Firing line! Firing line! Last pakaroon naman ni Action Jan Diaz ang update sa bahin sang Kabankalan PNP kung ano ng labing ulihing investigasyon sang kapulisanda may kantanan sa tong natabo nga pagkalkal sang pansyon sa Kabankalan Public Cemetery. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Live. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antokina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon basi ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa
This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na... Powering line, magatakop naman na temporaryo. Ako naman, Action Marlon Henovoya. Nagabilin sang thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!